This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Sa kagabihon masami mga babayi ang nagakabutang sa peligro. Gani ginsuguran sang grupo sa mga estudyante ang advokasya para matagaan sang kaisog ang mga kasubong nila nga kababayenan batok sa mga pagpang-abuso. Pila sa ila nangin biktima man. Ang ila storya sa sining episode sang Baganingan. Inil nag-viral nga video sa isa ka estudyante nga pasahero nga gin-abusuhan sadto sa isa ka driver sa sulod sang taxi sa Bacolod City. Sa video makitang aktwal nga paghima sang driver sa paa sang estudyante. Pila lang ini sa mga insidente sang pagpang-abuso sa mga kababayenan nga tuyo tapnaon sang grupo sa mga estudyante sa Mass Communications Department sang University of St. Lasal. Isa si Macy Altea Oreta sa mga nagtukod sang We Fearless campaign, ang advokasya nga nagatuyo matagaan sang ihibalo kag kaisog ang mga kasumong niya nga babayi agod mapangapinan ang kaugalingon sa mga kaso may kangtanan sa violence against women. Pero may damo pala sa kakakulbaan, especially sa mga misinformation, sa mga nagkakalap sa social media. So, amo na ang referless. Istorya ni Macy, bisan siya nangin biktima man sang pagpang-abuso, rason nga hindi niya luyag nga madamo pang maging kasubong niya nga biktima. Gidman sir mo, hindi gid na sila actually mapunggan, mga gamar, gidman of course mga victim blamers, mga mo na sir. But if amo na sir nga kailangan natin maging aware if kung anong obrahon in terms of that, kung kailangan nireklamo to the authority. Nangin kaupod ni Macy sa kampanya ang iya mga abyan kag classmate sa pagpatigayon sang webinars. Kaupod ang pila pa ka mga organisasyon kag women's rights advocate, nagpatigayon man sila sang self-defense workshop. Bilang taekwondo athlete, nagatudlo man siya sa mga participants sa mga workshop. As girls, bala sir nang doka, hindi man sila sir makulbaan nga in a way nga may sila sir idea on how to defend bala sir in times of situation nga amo na sir, not just like nga syempre kung babae gid sir ang ka-perceive ka kita gid samon is do ka mga weak bala sir ha do ka syempre hindi lang kusog sa lalaki kag sa babae. Ang martial arts coach nga si Wendell Billones naging kaupod man nila sa pagtudlo sa komunidad kung paano mapangapinan ang kaugalingon batok sa mga pisikal nga pagpang-abuso. Nagapanagtag man sila sa mga self-defense kit nga pwede madala kada adlaw sa mga kababayenan. May aral sa spray, no? In times at kabot, pwede mo siya ma-spray sa mga tao na may mga motibo sa mga malain, no? So, number one, mo siyang spray. Then, ang tito, hindi siya whistle, gamit mo siya to unara ka sa kadulong, especially or ara ka sa ulak ng mga tao, makuha mong atensyon pag sa silingan dito. So, the other, so may knife ni siya, magamit mo na sa mga bagay nga may ma-attempt sa mo malain, kag mapilasan mo siya, so makakaminsar siya nga mahal. So this is very important. But importante lang aware ta sa atong palibot. Sa bulig man sa mga tiglawas sang Women's Rights Advocate Group, ginapalapnag pa nila ang mga kampanya kontra VAUSI halin sa mga eskwelahan hasta sa nagkalain-lain nga komunidad. Very sad because he said she said ning mga mo nga situation. But however, kung wala kaya proof, like any material proof, pwede kaya ka-ask for testimonies sa imong mga kilala, sa imong mga friends, family members nga naka-witness bala sang abuse, pwede ginaya. And also, dapat lang nga i-take seriously ka sang law enforcers. And also kung hindi kay pag-take seriously, ngayo ka help sa Public Attorney's Office. Ginakalipay man nanday Macy nga sa bulig sang international community kag mga local kag provincial officials, mas nagabaskog pa karon ng kampanya agod matapna ang mga kaso sa pagpang-abuso sa mga kababayenan. Sa pagdumdum sang 18-day campaign to end violence against women sa Bacolod, napasarman ang bawal bastos ordinance na nagahatag sa mas mabugat nga pina sa mga abusers. And it's something I'm really passionate about and something that
our government in the UK is equally very, very passionate about. And the promotion of women's rights is at the heart of our foreign policy, and the issue of violence against women and girls is such an important issue around the world. Certainly not just in the Philippines, it's a very big issue at home as well. And I think the more we raise awareness about this, the more we talk about it, the more we take action, all of us, men and women alike, the more we work with men as men champions to talk about the importance of respecting women and having a different approach to gender and gender inequalities, the better for all of us, for our communities and for our children. Ang online advocacy sang grupo sa mga estudyante ang nagaserbe man karon nga dalangpan sa mga estudyante nga babayi nga nagapanindugan kontra sa violence against women. Ginalauman nila nga paagi man sa kampanya, mas maghugpong pang pila ka sektor para mapasiguro ang mataway nga komunidad para sa tanan, ilabi na sa mga kababayenan kag kabataan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.